Director Father Ernie Larida. Sa balita nasyonal, nagpaparaog SRA, nagpaparaog sa Sugar Order number 2 para sa pag-import sang kalamay. Issue sang ill-gotten wealth sang pamilya Marcos gusto pabuksan sang presidente. Sa balita internasyonal, pila ka household staff ni karon King Charles III ginpahibalo nga mahimo mawad-an sila sang trabaho. Sa balita sa sports, Bay Area Dragons una nga guest team para sa PBA Commissioner Cup nga magabukas sa September 21. Sa balita entertainment, ABS-CBN Ball nga natala na sa Oktubre 2 ginpaisol samtang sa balita special, education system sa Japan ikumparar sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabayan sa Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Setyembre 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kagaksyon Boy Duran, ang aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon na nag-apekto karon sa southern Luzon, Visayas kag western section sang Mindanao. Ang tropical storm nga Nanmadol ang uli nakitaan sa kalayuon nga 1,850 kilometros na sidlangan sa northern Luzon. Ini ang may dala nga kabaskuhon sang hangin nga nagalambot sa 95 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 115 kilometros por ora. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may laptalap na kapag-ulan bangod sang southwest monsoon. Kasarangan nga huyop sang hangin na ang mabatyaga naman sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:37, makatunod naman alas 5:49 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsor. Good morning, Liwat mga ka-aksyon. Good morning, Liwat Aksyon Eden. Good morning sa Liwat Action Boy. Kag sa naga-monitor sa Facebook, please like, follow, and share. Kag sa naga-comment, malay pasensya kung hindi mabasa ng comment nyo ha. Kaya ang gagwa di sa amon kung isa daw hindi amo. No? Ito nagbisyo naman, no? Daw galingin ang ulo ko. Ako sa inyo, send na lang kamo stars. Kaya kisa mag-send stars Action Boy, tapos i-attach na inyo greetings. Ano wala mabasa? Gagwa na no? Yes. Ay, gabayran ko gayran pagaliya parang sige. Mabasa, no? Pero to, feeling ko, ano nyo na. Kay amigo na to the Phil Alonso guys sa Tokyo, Japan. Good morning dira sa imo amigo. Dira sa kay Ray Flores Baryoga kag Yes. Ana Sinoro nga ara gyapon nagaupod sa aton nga FB Live, no? Oo. Sa kuha ko ni Blaliw ato itumukon. Ay, para makuan. Nadula-dula, gani, ang ako niyang akuan ho, ang signal sa wifi. Gali ka. Tabo man naman gawin ni Huni, pagin man. Kag sa mga kwandira, mga taga Alagad Radio, morning dira sa inyo sa Hinubaan. May linog, puto kagina mo, galing Hinubaan? Magnitude 2.1 lang man na. Kuan mahinay lang na siya, no? Mahinay lang na siya. Kag dira kay Eric Tenerife, morning sa imo dira amigo sa may Yes. banwa sa Hinubaan. Kay amigo tada Leo Talaban. Mapadala sa kuno to sang ano to nito, Salvaro. Away ka na ka. Ang Salvaro de la Castellana, bla. Ay, Daw ilan na to nga kuan, daw ilan na to iyang produkto gin, no? Salvaro de la Castellana, no? sa diin. Halin sa La Castellana. Ano sa La Castellana alang-alim mo sa La Carlota kaysa La Castellana na saya. Kay halin kasi hinubaan mo, nagdiretso ka dahil sa La Carlota, ti abi. La Castellana. Oh. May Isabela pa, mga taga Isabela da, morning. Yes. Kag dira sa kay amigo ko da bla, ABC President Ed Pregua. Morning sa imo dira, Kapitan Ed Pregua, ABC President. So ti SB man no? Kay future kumari ko, Virgil Ligaspi Coloso. Good morning dira No, sa imo. birthday taligan nga dala ni Teacher Cashmere. Yes, oo, nag-birthday to si Belated happy Ihada birthday. ko. Oo. Natingala naman ko wala nga nag 22,000 na lang niluwat ang aton nga. No? Liga, ito ka 50 mil na nimo, no? Balo ka nga, mukha niyo kay problema, ganing Facebook ko, doon di ko kinchindi, no? Istorya si Mark B. Kaya
Si Mark Sako. Subong si Mark abi mo. Ano gito Sa naligan istorya ko si Mark daw po si Salangga. Yan, magsalangga. Tinoon niya doon. Hindi ko nakabalo kung ano na. Sabad. Jocelyn Song, komedya. Sa kayahada dira sa may barangay 10, Mambulok, Bacolod City. Morning dira sa imo. Sola Mabarnacha. Saudi ka Bacolod! Yes, mayong Thursday man dira sa imo. Kay sa imo pamilya diri sa Barangay Handumanan. Durag juta-juta. Durag 7,000. Alay nang imuya. John Arlos, mga maanyag nga taga-waragwag sang matahom nga balita kada adlaw. Good morning. Haragid ya. Ito ni live subong tarababala 7,000. Ay mo na iya nga ako niya lain niya. Oh. Tara lain nga. Sa imo na guro nga account ya. Ha? Sa imo na iya Hindi account. sa kwan man mo man. Pareho natin sa akon di oh. Tingala hindi sa ako na. Amo gani. Hindi mo. Sige. Standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time. 6 minutos ang ligat sa attack na ang alas 7. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahayag naman ni Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Transportation and Traffic on Ordinances, nga mag-aabot sa siyudad sa Bacolod ang 500 ka mga unit sa mga moderno nga salakyan sa sininga bulan sa Setyembre, tubtob Oktobre karon nga tuig. Ginpahag ni Espino sa interview sa Action Hotline, kabahin nini sang 1,200 ka mga units nga ginapaabot nga mag-abot sa siyudad para sa PUV modernization program sang gobyerno. Sino pa sa konsehal nga hatagan man igtalawpangod sang gobyerno sa Bacolod ang traditional nga mga operators kag mapalambot ang ilang mga reklamo kay sitwasyon sa matagas nga opisyal sang LTFRB sa rehiyon. Dunga pa ni Espino nga pangitaan man paagi sang karon nga administrasyon nga mabalanse ang sitwasyon nga hindi matam-an ang maapektado nga individual sa implementasyon sa ning modernisasyon sa mga di pasahero nga salakyan. Nahibaluan nga ang pagpatuman sang PUV modernization program sang gobyerno ang ginpaagi sa executive order. Nagalaom si Labor Advocate Winnie Sancho nga mayara sa regulasyon kag monitoring nga patigayon ang Sugar Regulatory Board may angon sa importasyon kag kundiin magkadto ang kalamay. Ang reaksyon ni Sancho nagwa kasunod nag-issue ang SRA sang Sugar Order Number 2 nga nagatugod sa importasyon sang 150,000 metrika tonelada sang refined sugar. Sa interview sa Action Fighting Line ginpahayag ni Sancho nga tungod gin-revamp na ang SRA, dapat hatagan pagtamod ang interes sang sugar workers subong man planters nga karon apektado sa gintawag ni Sancho nga artificial shortage. Samtang ginhangkat ni Sancho ang gobyerno nga hatagan penalidad ang mga nagaladagpan nga nagahoard sang kalamay kasunod sa pila ka bodega nga nadiskubrihan nga ginataguan sang sinako sang kalamay. Ginapanawagan naman ni Anay Councilor June Gamboa, convenor sang Amlig Tubig, ang pag-leave of absence o kung pag-resign sa pagkapari sa kay Anay Social Action Center Director sa Diocese ng Bacolod, Father Ernie Larida. Sa interview sa Action Hotline, gitpahag sa Anay Konsehal nga may mga individual nga nagpanawagan sa pag-leave o kung pagbiya sa pagkapari ni Father Larida tungod sa ginatawag nga conflict of interest ni angot sa pagpungko bilang isa sa mga board of directors ng Seneco nga makaguba lamang sang imahen sang simbahan. Suno kay Gamboa nga kung magpabilin nga board of directors ng Seneco si Father Larida, mabutang lamang sa kahuy-anan ang simbahan kag kung padayon nga manindugan bilang tao sa nagakatabo, mag-resign na lang sa pagkapari. Naibaluan nga nag-ugat ang isyu sa tunga sang duha sa gipatigawan nga special invitational public hearing sa din tatlo lamang sa siyam ka mga board of directors ang nagtambong. Ginkadlawan lang ni Father Ernie Larida ang pahayag ni Aray Council June Gamboa nga magbiyaw kung mag-resign na lang ini sa pagkapari. Sa interview sa nga Action Hotline, ginpahayag ni Father Larida nga wala sang problema ang iya pagka-board of directors ng Seneco sa iya pagpangalagad sa simbahan bilang isa ka pari tungod yara sa social doctrines ng simbahan nga dapat manguna sa kooperatiba kung ini ang may angot sa interes ng katawhan. Suno pa sa pari, wala siya mahadlok nga ipalabot sa Vatican ang issue tungod wala siya sang ginlapas sa moral kag pagtuluhan sa simbahan. Dugang pa iya man ginklaro ang iya pagkapari ang iya kag ang iya pagkatawo nga wala siya mahadlok nga magbalik sa ordinaryo niya nga kabuhi basta padayon siya nga magatindog para sa interes sang katawhan.
ko. Uy, kadlaw gani ko action arte do wala man na da bunggo no ang pagapari ta kada nga to pagserbisyo sa Sineco para sa mga tawo. Kay sa tuod lang no ang simbahan nagapromote gani sa ang kooperatiba, di ba? Si Father Ernie Larida. Ginataga naman sa Bacolod Sangguniang Panlunsod si Mayor Albe Benitez ang otoridad para pirmahan ang consultancy agreement sa tungasang LGU kag ni Attorney Valerie Ann Juliero bilang consultant for health insurance and health care. Inipaagi sa resolusyon ni naprobahan sa konseho sa regular session kahapon Miyerkules. Sunod kay Councilor Al Victor Espino, Chair sa Committee on Laws and Ordinances, Martes nga adlaw sa nagpatigaw ng komitiba sa konsultasyon kaupod ang mga executive sa syudad. Dunga pa sang konsehal base sa consultation, 3 sa 4 nga ginaduso nga mangin consultant sa syudad ang appointed officials sa probinsya sang Negros Occidental, lakip na sa Attorney Rayfrando Diaz II, Dr. Mary Ann Maestral kag Lucel Hilbolea. Paatag ni Espino, magahimo ang syudad sang separadong agreement kaupod sa Diaz, Maestral kag Hilbolea. Una na pahag ni Mayor Albe Benitez nga wala sang may matapakan nga trabaho ang pagserbis ng 4 bilang mga consultants kag ini ang pro bono o kung wala sang bayad. So, Mr. Chair, may I move for the passage of a resolution authorizing the mayor to sign only for Attorney Valerie Ann H. Juliero as consultant for health insurance and healthcare, Mr. Chair. So moved. Second. Magapabili naman sa 3.2 bilyones pesos ang ginaduso nga pondo sa Bacolod LGU para sa 2023. Sunod kay Councilor Jude Tadeo Saison, Chair sa Committee on Finance and Appropriation, gina-finalize pa karon ang proposed budget kag sa Oktubre 15 pa ang deadline para ining mapasulod sa konseho sa first reading. Dugang pa ni Saison, halos parehas ang pondo subong nga tuig kag sa masunod nga tuig pero responsive ini sa kinahanglanon sa syudad kag may pila ka adjustment para sa mga prioridad nga programa sang administrasyon. Patag ni Saison nga nagnubo sang 300 milyones pesos ang national tax allotment nga mabatan sang LGU sa tuig 2023 bangod sa manubo nga tax collection sang pungsod sang 2020 sa nag-umpisang pandemya nga amo ang nangin basihan. Sa naibalawan sadto nagpatigan sa strategic planning si Mayor Albe Benitez kaupo ng mga department heads nga nagdepensa sa ilang nga proposed budget sa masunod nga tuig. Singdong may pangayo gina ni Mayor Albi sa kay Senator Bongo. So para na sa sustainable livelihood, no, para sa livelihood sa mga pumuluyo. Depende kung ano ang ilang agin submit. Usually submit nila bakal tricycle, baka sari-sari store, patindog barbecue ha. Si Bacolod City Councilor Jude Tadeo Saison. Ginaduso naman ni Bacolod Councilor Jason Villarosa, Chair sa Committee on Tourism, nga madeklarar nga heritage site kag tourist destination ang Familia de Luzuriaga Cemetery. Ini nga patio nagisanon sa bugos nga kalibutan nga nahamtang sa tunga sang dalan kagyara na sa Guinness Book of World Records. Sa media interview, ginpahag ni Villarosa, nagpalapit sa syudad ang Pamilya Luzuriaga nga napabutyag nga handa na nga kilalahon na ila patio nga isa ka tourist spot sa Bacolod. Bangod sini nag-file si Villarosa sa proposed ordinance kag ini ang naprobahan na sa first reading. Patag ni Villarosa, paagi sa ordinansa mahatagan sang trademark ang lugar kag kilalahon nga heritage site. Sunod sa konsehal, nasaad sa provisyon sa ordinansa, magapain ang syudad sang pondo para mapaayo ang sagwa sang patio kag kung tugutan sang pamilya, pwede man nga ma-renovate ang sasulod. Malapit sila sa syudad nga they are already willing, no, na willing na gid sila nga identify or himuon ang ilang semeteryo sa tunga sang dalan as one of the tourist spots diri sa syudad sa Bacolod. Si Councilor Jason Villarosa. Desidido naman ang pamilya sang 11 anyos nga babae nga pasakaan sang kasong sospetsado nga naghimulos sa iya sa barangay Gargato, Banwa sa Hinigaran sa Setyembre 12 sang kaagahon. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., Hepe sang Hinigaran PNP, ginakompleto pa sang kapulisan ang dokumento para sa pagpasaka sang kaso batok sa 22 anyos nga panday. Dugang pa ni Sabando ang merito kag ang panaysayon sang 11 anyos nga biktima mabakod ng ebidensya sa pagpasaka sang kaso. Ginako naman ni Sabando nga mahimo mag-lapse ng reglementary period antes pa man mapasaka ang kaso. Sa karon, preso sa custodial facility sa Hinigaran PNP ang sospetsado. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:15.
SRA nagpapanawag na sang Sugar Order number 2 para sa pag-import sang kalamay. Samtang issue sang ill-gotten wealth sang pamilya Marcos gusto pabuksan sang presidente. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton nga mahilig Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. pero Teka, kamusta man? Amo na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti, laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka sa Rochelle Evangelista, morning dra sa imo, Rochelle. Kay Ruby Jane de La Paz. Gaya permigid ka pamati sa inyo. Patamyaw sa akon matahong nga iloy. Aha. Wala naman naman nagsulod sa ako. Si Magdalena Alcabasa. Kag sa pamilya de La Paz. Alcabasa kag Antipuesto family. Kag sa mga taga-barangay Singkang Airport. Mayong aga dra sa inyo. Veronica Santillan Manukan. Morning man. Yeah. Melili Oligo. Nya wala gani kontra ang pagkapare mo, pero ang pagpalakat mo di mayo mong problema mo. Niya kay Father Larida. Iya man na ni Melili Oh. Ang siniko ko no, permilang pasaka kuryente. Pang balayran sa kuryente, no? Patay siga. Ti kay Christmas na mo. Luwas sa pasaka ay kuryente, balayran sa kuryente, kuan pa? Patay siga pa. Ti kay Christmas na gani. Amo na na. Kumukuti-kutita. Ah, Bumubsib-silag. Ganyan ang indak ng mga sineko. Ganyan ang indak ng sineko. Di ba? Christmas lang. Kukurap-kurap. Puro kurap-kurap. Kukurap-kurap. Puro kurap-kurap. wala improvement sa lyrics. Pinaglalaroan ng iyong mga bulsa. Kasi utdan. Ano kayo? Utdan ka kita. Amot si Muda. Morning dara. Kay Laling Grace Ibarra, classmate, may agadra sa imo. No? Kay Jean Buarom, kag kay Maria Fe Abendan, morning. Teresa Linakayaw, mga classmate ko na sa Kada mo gani wala si batch mo. 81. Mga classmates. So, ang dugay ko daw lang kita classmates, ang mga classmates ko daw sa ano, sa swimming. Swimming. Dugay na ko wala. Dugay na ka wala kita. Dugay ka na wala ka swimming. Dugay na wala. Naguntat ka gali exercise. Kaya daw nagsako-sako. Sako-sako. Sako-sako. Si Ma'am Vanessa Mayo, sige pa nagara swimming ay. Good Yes, morning da kay Ma'am Vanessa Mayo o kay Doc Matt Mayo. Yes, morning dira sa inyo sa Rochester, Minnesota. Kag dira man kay Miss Jinky de Lagdon ng aga. Kay manin mo one bol galyo. Yes. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Siguro this next month or mga munari na di sila. Uy. Kay Doy pa sirato nila isa ka resort si Palay ta. Kaya puli di sila kay mamasko sila. Ay, kalain. Dagdagan mo pa ng charges. Ay, no. Dennis Nuestro, good morning man dira sa imo, no?
Sa akong dira nga kapdanan sa Parole and Probation Office number 1 sa VPA, no? Volunteer Probation Assistance. Anay kita karon kay may meeting kita. Perfect. Oh, abi ko ma-tree planting naman. Hindi pa lang, ma-meeting pa lang kami. Para sa tree planting. Para sa tree planting. Next month kadaan may NCCW na kami mo National ano ganito sa man? National Correctional Consciousness Week. Hay. May tabla mga programa para sa aton mga kauturan nga mga Probation. PDL. Persons Deprived of Liberty. Ara na. Si Dines Nuestro sang Woodfire Bacolod. Oh, ayaw ko diablo ka refresh. Di ginainto ko lang. Ako gani yung dugan-dugan ka refresh man ko okay no. Wala piyo. Mapa-appointment ko bala kay Mark. Pwede lang sa text bro. Hindi, tiki ikaw na ya. Buiduran ka bala ya. Ako ya Eden abuso lo kay kinahanglan. Pero di ko na sa gina-text siya. Wala sa galing ka sa bat. Oh. Tiki kinahanglan ta niya ipa-appointment niya siya para Pwede lang na ma-text siya si amigo Mark. Wala sa galing ka sa bat. sa gusto da magpag-greet or may greet ka mo da mo ganyan balko sa inyo ipaagi niyo sa Send Stars. Kaya magwa gid ya. Magwa gid mo. Ti si Lester sa Benitez so do way pa man ka gwa. Tiki wala siguro ino-greet. Siguro ino-greet. Migo ta direct ni refit Saan takit anay migo? Kung saan o ka nung painubaan eh. Ma-meeting ni ang mga kuan mo ma-meeting kami may meeting kami kaya may meetingan kami mo. Meetingan sa inyo militingan. Sa amon nga meetingan. Kung di man kami ma-meeting Sa inyo nga mga meetingan. mitingon. Kung sino inyo mitingon. Oo. Classmate Marcy Rumbiles Junio, morning dra sa imo. Musta na to gali si Ma'am Lilian nga tong magin ano naman to siya di ba? Lilian Bermudez? Abi naka-latest ito lang agin pabayuan. Ti kamo to tang Miss Australia na gid nga Miss Earth. So may isa pa gito di ba? Ang pamirot to kwan ba to Melbourne I think or Victoria something amo na. Ito Miss Australia na gid. Romeo Torquator, morning. Nagapanglabas ako no. Ti sige. Dala. Unta na awayo bala. Standby na sa Babalita National. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:24. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita nasyonal, nagpapanaog na ang Sugar Regulatory Administration sang Sugar Order Number 2 nga nagadetalye sa Sugar Import Program para sa crop year 2022 tubtob 2023 kag nagtala na sang maximum volume nga 150,000 metrika tonelada sang refined sugar. Sa kopya sang mando sa SRA website kag inpormahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang Secretary sang Department of Agriculture kag Chairman sang SRA Board, 75,000 ka metrika tonelada sang kalamay ang ginalokar sa industrial users kag para naman sa mga consumers ang isa pa ka 75,000 ka metrika tonelada.
Ginkumpirmar naman sa Malacanang ang pag-issue sa Sugar Order Number 2 paagi kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Luyag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mabuksan liwat ang issue sa ginaligar ill-gotten wealth sang iya pamilya. Sunod sa Presidente, luyag niya nga matagan klaro kag mangin detalyado ang aligar balayran sang ila pamilya sa gobyerno. Dugang pa ni Marcos Jr. para magkaangkon man tsansa ang ila pamilya masabat ang mga alegasyon nga may mga ginatago sila nga manggad sa pagserbisyo sang iya napatay nga amay. Pahayag pa sang presidente wala sila matagan kay gayunan nga madepensahan ang tanan nga mga ginaligar sa ila tungod sa ukon pagsaylo nila sa Hawaii kasunod sang 1986 EDSA People Power. Madumduman nga may mando ng Korte Suprema sa pamilya Marcos nga bayaran ng utang nga 23 bilyones pesos nga real estate tax. Ginbulgar ni Senador Alan Peter Cayetano ang multi-billion pesos nga balor sa illegal realignment sang pondo sa Department of Public Works and Highways sa 2023 nga kontrolado ini sang sindikato nga nagamanipular sa mga proyekto. Sa hearing sang Development Budget Coordination Council, ginpahayag sang senador nga dapat matumod sang economic manager sang administrasyon kung may sindikato nga nagapabuhin ka nagapadugang sang pondo sa paborito nga riyon kag distrito sa bilog nga pungsod. Nagakangawa man si Cayetano sa posibilidad nga may fund manipulation nga nagakatabo antes paginpasa ang proposed budget sa Kongreso. Ginpahayag ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga magaresulta sa pagsira sa madamo nga pribado nga eskwelahan ang pagpasaka sa sweldo sa mga manunulo sa pampubliko nga eskwelahan. Sa iya pagsabat kay ACT Teacher Representative Franz Castro, ginbalikan ni Duterte na iya pa istorya kay Labor Secretary Buenvenido Leguesma nga suno sa iya nagpaminsar nga ang standard sa sweldo sa mga manunulo ang parehas sa mga yara sa private sector. Suno kay Duterte ang pagpasaka sa sweldo sa public school teachers magahatag sang pressure sa private educational institution tungod sa posibilidad nga pagsaylo sa mga manunodlo sa pribado nga eskwelahan pakadto sa pampubliko nga eskwelahan. Wala naman mauyunan ni Castro ang komento ni Duterte ginpahayag nga sa baylo ikumparar dapat ang sweldo magakonsidera man sang inflation kag cost of living. Bagay nga ipahayag sang Vice Presidente nga iya ini-endorso sa Department of Budget and Management. Nagapatag naman si Vice President Sara Duterte nga nagapungko man bilang Education Secretary angon sa 650 bilyones pesos o milyones pesos nga confidential fund para sa Office of the Vice President kag Department of Education. Suno kay Duterte ang nasambit nga kantidad importante agud masolusyonan ang problema sa education sector. Ginhimo ni Duterte ang pahayag sa pamangkot ni House Assistant Minority Leader Arlene Brosas sang Gabriela Party List kung nga kinahanglan mag-alokar sang 500 milyones pesos nga confidential fund para sa OVP kag 150 milyones pesos nga confidential fund para sa Education Department nga may madamo man nga unfunded program sa DepEd kaangay sa pagtukod sang malapit 167,000 ka classrooms kag pagpakaayo sang 149,000 ka guba nga mga classrooms. Suno kay Duterte, ang OVP kag DepEd duha ka separado nga entities nga may separado man nga mando. Duwa pa sini nga ang kadalagan sa programa, aktibidad kag proyekto ang nakadepende sa maayo nga intelligence reports kag surveillance bago kinahanglan nga i-target ang mga nagapanguna nga issue kag pagpanghangkat. Ginpahayag ni Interior Secretary Benhur Abalos nga kulang ang PNP sa malapit 5,000 ka body cameras agod mapatuman ang direktiba sang Korte Suprema. Suno kay Abalos ang pagbakal sang body cameras mahimo matabo sa faces bangod magakinahanglan sa dako nga pondo. Una ginpahayag sang PNP nga magakinahanglan ini sang 33,000 to 34,000 ka body cameras nga magasakop sa tanan nga units sang pungsod nga may 16 ka device sa kada police station. Sang Hulyo tuig 2021, ginaprubahan sang SC nga resolusyon nga nagaplastar sang mandatory nga pag-usar sang body-worn camera sa pagpatayan sa search and arrest warrant. Ginrekomendar sang Commission on Appointments, Committee on Interior and Local Government ang plenary approval sa ad interim appointment ni Interior Secretary Benhur Abalos. Si CA Majority Leader Luis Raymond Villafuerte Jr. ang nagmosyon para sa rekomendasyon sang kumpirmasyon sa appointment ni Abalos. Sa hearing, ginpamangkot si Abalos angot sa devolution transition, human rights, anti-drug operations, jail congestion, kag iban pa. Sa rebaluan, si Abalos nagserbi man nga alkalde sa siyudad sang Mandaluyong kag chairperson sang Metropolitan Manila Development Authority o kon MMDA.
Ginpaamyendahan sa karon sa National Bureau of Investigation ang NBI Modernization Law sa Committee on Justice ang Kabara. Sa meeting, ginpahag ni NBI Director Mendardo de Lemos nga ang ahensya may limitado nga jurisdiction sa idalom sa NBI Modernization Law nga gin-enact sa Hunyo 2016. Sunod kay de Lemos ang sa ila legislative agenda, luyag sa ahensya nga mamyendahan ang layi para sa panibagong nga charter. Dugang pa ni de Lemos nga magluwas sa presidente kay DOJ, kinahanglan na otorisado man ang NBI sa pagpatigan sa direct investigation sa mga issue para sa interes ng publiko. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Ang ato nagapanguna nga mga balita international, balita sa sports showbiz, balita espesyal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga may mga bukol sa lawas, sis manakuntumor, hindi na pagpaduga. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Diyan lang kayo post po. Good morning sa liwat. Ay, di na to. Dahil lang ida. Kay i-post na niyang Gitsaylo na Action Boy sa Westminster Hall. Ang bangkay? Ang bangkay ni Queen Elizabeth. Wala gin lamang madugay, no? Okay. Oo. Dali na to ang aton nga Kwan nga Facebook Live. Good morning dira sa kay Jamel De Florendo, good morning. Stay safe always. Thank you so much. Carmela Arquio Taglokop, good morning man. Uy, ari na si Ma'am Star Mayo naka-comment. Hello kuno kay Ma'am Georgia Gargasiran. May aga man. Yes, Kay sa taring morning. TGFC dira kay Ma'am Christine Menyas Villalobos, sa kay Dennis Richard Tibor Roma, kay Kumpare Via Jonathan, may aga dira sa inyo. Kay Ating may aga man. Evelyn Nepomuceno, may aga mga ka-aksyon. Have a nice day ko, no. Jonathan Fuentes, good morning. Ay. Kay Joel Tomias II, good morning man, mga ka-aksyon, watching from Taiwan. Yes, morning dira sa inyo. Ginbasa ko tanay kay Jonathan Nagkabi ko Fuentes. nagsala ko sa ako nga send naman no, da laban mo ko sa balda mo. Tarabi ko may send ko na si mo. Wala man. Sinuto ba? Sinuto Ara. send. Wala ka. Wala ka. Nito yan. No? Kaya wala mo din na send. Basta ka travel pa Hindi aliwat. Sa mga nakakilala, kuno kay Ricardo Benjamin sang Talokbago, nagtaliwan siya kuno sa September 10. Ang yalubong sa September 19, 1 p.m. Hambal ni Jonathan Fuentes. Alright. Huy, di Si mo Colonel Gail, di mo kamera naging mo? send. Ha? Gani daw dapat daw palagpat ang The pang-send ko group to. chat ni. Sa group chat mo laging send. I-resa ganito sa group chat niya. Ikaw rin yung makasend ya. Maka-delete ya. Ha? Ikaw na yung ano ya. Kaya diraya ya ba lagi send ko. Nagsalaga na yung pag-send ko. na ano naman. Na hindi amor. Ay na. Hindi na ako mag-send sa manugan ni Moon. Wala naman. Manimon pala ito si Ada. Romeo Torquator, morning si Mobornok Sibilya, morning makuno kay Kiwi, kay Bernie alias Ulo, kay Tuktok. Oh, ay abaw gin kutsu-kutsu ko nila nga duwa. Sa kay Colonel Gail, morning dira. Good morning, Kagawad, sige, Indro Maras. Campo. Good morning. George Kiliain.
Sa Barangay Duldul, Valladolid, Familia Pedro, Family Espayos, Tambanillo, Insik, Batayin Galiano, Kag Oberio. Maymar Fernandez Estrella, monitor lang sa kantin sang Daga High School, Cadiz City. Uy, good morning. Sa Makakadto taga-daga sa Daga, makadto sa kantin. Nga ho. Sang Daga. Tiga to si Maymar. Totoo sa. Elgar Flores, watching from Sitio Olimbo, Barangay Kalapi, Hinigaran. Yes. Sige naman. Refresh naman taliwat. Ayan, refresh na tayo ako isa ko phone. Hindi ka makatuman. Ako isa ko phone, isa yung hinset na. Jamel de Florendo, stay safe man. Evelyn Nipomuceno, Jonathan Fuentes, dana ako na gina. Joel Tumias from Taiwan. Kasi parinti kita Joel kay matumias parinti na mo ta kawayan eh. Sige. Sino pa? Nagkakadu. Kay Jose Harrison Lapinig Hunyo, greet siya lang ianak, happy birthday kay Jose Harrison the 4th Hunyo sang Stonehaven, Granada. Sige. Good morning, happy birthday da Jose Harrison the 4th Hunyo sang Stonehaven, Granada. Yes. Ay, abaw, sa Instagram mo pag hindi pala na ako, ginsan. Ay, pakalambot ka na sa Instagram, kuya ma. Inaano naman? Hindi mo. Renia Garcia, good morning man sa imo. Kay amigo taman Romel Galio. Morning sa imo, Meg. Di na nagpag-send. Naglambot ka na sa Instagram, kuya. Para, nakita mo na? Nakita mo sa imo messenger? Nakita ko na. Tiyan mo na, Amon nga, kung gapon, supunan tala na. Nasta number ano na ka mo diya? Mabalaan ko na karon kung magkuha na. Siguro mga 5 ganda gurong nagamit namon. Okay, sige. 27 na. Gani. Sino Basta na nakita? Ako eh. Ay, abo. Doon ka mong gabla. Doon ka move on na giniyaw. Doon ka, sabi mo lang kung pigaw lang kung mangita. Ay, baga. Kwandera, si Attorney Alan Galunan sa Maaw. Good morning, Indra. Kay Cecil Bikbek, dira naman sa may binubuhan. Sa mga taga-Mailong dira, taga-Malingin. Good morning, dira sa inyo. Taga-Moblasyon. Taga-Moblasyon. Taga-Malok. Ara naman. Mailong, Malingin. Taga-Moblasyon. Taga-diin ka na gani, kagawad? Taga-Lagasan. Mag-asan. Mag-asan. Taga-Lagasan, Subong, Taga-Lagasan. So, natagay mas poblasyon eh. Moblasyon. Ara kami so, nasa Purok, Kamya. Purok, Mamya. Mga taga-Limbo da. Morning dala sa inyo. Musta na sila na nining mugar daman? Oo, liga nakakadto pati sa. Pero dugidugan ito ligad pag ito ya. Wala pa pandemic ya. Oo. Pagka doon lang daw nag-anniversary kita. Kasi mo nakadtoon niya kadi. Oo, mga friends na ni Action Felix Campaniel, no? Yes. Dahil nining mugar. Barkads. The Barkads, no? Kay Milagros Cesar Elite, morning sa imo Mel. Kita na itakarona, no? Si Kagawad Mira Polidario, morning. Morning man kay Kagawad Ulay Abalahon. Kay Kurt Nathaniel de la Torre. Yes. Nabasa mo na na Why pa? Good morning. Nagamonitor siya sa Purok Dulunan. Hacienda Guba, Central Maaw. Standby na sa dugang nga balita. Standard Time, las 7:38. Sa detalye sa Balita International, ginpabalo mga household staff nga nagserbe kay karon King Charles III nga posible madulaan sila sang trabaho. Sunod sa Clarence spokesman, masaylo na sa official residence sa Buckingham Palace ang hari kag asawa sini nga si Camilla. Rason nga wala na sang serbisyohan ang mga household staff sa ilang nga puloy-an. Dugang pa ilang ginatun-an ang mga roles sa kontrabaho sa nasamit nga mga household staff agod mahibalaan kung sino ang mas kinahanglan kag pwede dalon sa palasyo. Sa balita naman sa negosyo, ginatanaw sa Philippine Stock Exchange nga mas madamo ang mga investor sa masunod nga matinuig matapos nila ginanunsyo ang partnership sang GCash nga isa ka mobile wallet nga panagiahan sang Ayala Group kag Chinese billionaire nga si Jack Ma.
Sunod kay PSE President kay CEO Ramon Monzon sa interview nagpirma sila sang tripartite agreement kaupod ang GCash kag stock brokerage house nga AB Capital Securities Incorporated. Bangod diri ang 67 milyones kay users ang GCash ang mahimo maka-invest direkta sa stock market umpisa Nobyembre sini nga tuig. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 96 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 51 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 26 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginanunsyo sang ABS-CBN nga ginpaisol ang ilabol nga unang gintalana sa Oktubre 2. Sa statement sang kompanya, padayon sila nagapasalamat sa mga nagapabilin nga kapamilya stars, industry partners kag mga abiyan nga padayon nagasuporta. Ang tema sa ABS-CBN Ball kung tani amo Forever Grateful, Forever Kapamilya. Madumduman, una ginpatigayon sa tuig 2006 bilang Star Magic Ball kag kada tuig na ginapatigayon ang ini nga ball. Wala man gindalas ang o kung wala man ginpahag sang kompanya ang rason kung nga ila ini ginpaisol kag san-o nila patigayonon. Sa balita naman sa matag sang sports, una nga makainkwentro sang guest team nga Bay Area Dragons sa PBA Commissioner Cup ang Blackwater Bossing sa pagbukas ng hinampang sa September 21 sa Mall of Asia Arena. Ang hampang sang Bossing kag Dragons apatigayonon las 3 sang hapon samtang ang Northport kag Phoenix Super LPG naman ang main game para sa doubleheader pagka alas 5:45 sang hapon sa Muman nga adlaw. Ang Bay Area ang unang guest team na makahampang sa PBA sa nakaligid nga 19 ka tuig. Sila ang nagatiglawas sa Greater China sa East Asia Super League kag ginhimo ang Manila bilang temporaryo nga base bangod sa COVID-19 restrictions sa Hong Kong. Lakip sa players ng Dragons sa mosaday veterans Duncan Reid ang 7'5" nga China akon sang China nga si Liu Chuanxing kag anay NBA player Andrew Nicholson sang Canada. Balita espesyal! Good morning! Happy Thursday, liwat sa atin sining mga ka-aksyon. Yes, good morning! May A ka-aksyon Kung si Action Zeal pagkapon pag energy niya. Energy gap, beat energy gap. Ay, hindi ka na pagkambak. Pablito Benedicto, morning dira kag happy 18th anniversary kuno sa PhilPower Group Marketing Corporation. Yes. Juvie Monares kag Elizabeth Gamala, morning dira sa inyo. Okay. Joffrey Marquez, mayong agaman. Kag Attorney Alan Galunan, ang aga dira, si Jang Salgado. Django Salgado gali. Django si Jang Yap gali niya. Django Salgado sang Jang's Gym. Morning dra sa imo sa Bago City. Kay ano pagid Gianski. Sino na siya? Listener ta eh. Good morning Mandra sa may barangay Tangob. Okay, Yes. dili pa kayo do excited kung ikaw ginida nang ngita. Mga tips to move on after the end of a long-term relationship. Kung lawig na ka mo nga magkarelasyon tapos gulpi lang na utod, paano ka mag-move on? Nautod, gidya. Gulpi lang na untat. Yes. Tayo na sigurado na ano nila ni ang cry if you may but do not be suicidal. Tapos na. Ang get rid of your excess stuff. Yes. If necessary, move into a new environment. Yes. May yamanin? Oo. Ang ikaapat, be positive about the future. Tapos na. Yes. Ikalima, decide to be a better you. Okay. Sige. Para maka-move on ka sa long-term relationship, action boy, decide to be a better you. Pagwapa. Amo na, balibila nila. Usually, nasa mga babae, potod buhok. Bigo, ginisa mo. Una? Hindi pwede nga pagwapa lang ko Hindi pwede lang pagwapa lang saya. Yes. Sa buhok. Pero ano na, action boy ko no, cliche ko no, pero it's helpful. Tuod yun na. Oo. Malo ka, mapagwapa ka na kayo para kapangita ka naman iban. Amo na. Oo, tuod man gina. Pero nang balwa po kay Action Zeal, ko dapat, let's say, bigin nag-break ka mo. Nalanunahan mo ginasaya. Amo na pala nga sa change of environment, nanambal ko to kapon ng linggo. Kinanglan ma-change of environment ka, but silingon nga, lain ka naman nga lugar para hindi ka mo pirmi magsugot anay. Ang lain masugot anay ka mo bala may ara sa bala nga upod. Ay, kasi Mahilan na ako magsugot anay ka mo nga ikaw may upod. Naunahan mo siya mo. Hindi lang. Hindi kalain mo kung ikaw muna kay chismisan ko. Shy ka niyo. Sigurado ikaw sang kami para Amo na. Bala na da. Klein.
Na kaga na action boy, you need to glow up. Manamnambal mo para makapangita Si iba. Buetski na tamyaw mo niya. Sino? Si Buetski bla. Wala. Away sa Wala mga- din nagsulod sa akon. May Ari na ganyan. Ga angkor, ga face mask. Ba ilang kami yun? Amo na iya. Amo na iya. Kung di ka mag-face mask, sa imo na iya. Yes. Okay? Oo. Okay lang. May lang siya wala ilang supo na gako angkor ga face mask. Kaya ba si mahuyap pa charot la. Charot la sige lang bala. Amo na yan. Pamati lang da bala, hindi lang kami pagtulok ka. Gusto mo, way kami sildo. Oo, true. Kay ano kami mo dapat kay kami sa media di kag sige kami di hambal nga masaway ang ma-follow sa health and safety protocol. Dapat we should follow. Kaya balo ka ari kami sa sulod sa environment lamigo buyet nga ari kami sa sulod bala sang isa ka enclosed bala kami dire. Yes. Pwede Kag kami aircon bintana, mo na. way na diakon mo na. Kay we should practice what we preach. Okay. Okay, Okay na, pinanatagan ka na. Decide to be a better you na masibala ano ni siya. Dali di bala ka istoryanta ka. Charot. Kaya mo action boy. Sakto ginawa pagwapa ka kay para makapangita ka naman bag-o. Amo na in simple term. Pagwapa para nga hindi ka makita bala nga do ka bigo do ka bigo gid mo yan. Do ka Kalain mo na guro nga daga hinurang aga binurong ka aga ng mga Hinurang buhok mo da. Hinurang agi do. Do ka gamu-gamu gid ya. Ito may mga eye bags ka di blend mo. Okay lang na. Para after sina ano ka ng stand up. Stand tall. Sa wala lang blaya. True. Ang next action boy, feel the bliss of singleness. What? Kaya there are a lot of things that you cannot do when you're in a relationship. Nan. Remember, ti syempre, tuod gina action boy, kay bisan girlfriend, boyfriend lang, ti syempre, respeto man kamo sa isa kag isa. Bisan diin ka na magkadto, tungod nga girlfriend siya, boyfriend mo siya, dapat kabalo siya sa imo nga whereabouts. Ti kung single ka na, wala ka na lisensya. Enjoy mo na ay mo pagka-single nga why na sang may naga-check sa imo. Yes. Why na nagapamangkot kung di ka nagalin. Wala sa may gaduda na. Why magapamangkot di ka makadto. Oo. Why ka sang kung may updon ka nga iban daw why kaya kulba. Kaya basi mamalisyahan. True. Kaya amo na blang siling ko sa nidan nga pero let's say ikaw babae ka. Tapos sample abi nubiyahan na itang duwa. Sample na ya. Hindi kuya. Sample lang gani. Hindi kuya. Inta. Hindi na pwede nga hindi ka natuko upo dyan sa iban niya nga mga lalaki. Pero may ara gina action boy, di ba? May ara gina action boy. Hambalila, if you enter into a new relationship, kung ano man ang relationship, action boy. May limitation lang gani. Example mo na ng girlfriend, boyfriend, you lose 2 or 3 of your friends. Oo, correct. Tuod gina action boy, kasi syempre hindi nila gusto abi ang pag-control sang boyfriend mo dabi sa imo. Nga mo na bala, galing kay ti ikaw, given nga ti nubyo mo na siya, in respect, kag, ti syempre, hindi ko yung gusto nga madula siya, ti patihon ko siya hindi ko gusto inaway kami, ti patihon ka siya. Ti amo na bala action boy. Pero it doesn't stop you to go out with other men, ha? It doesn't stop you, pero it triggers you to lie. Oo. Oo. Diba? Ang lain na da, kaya balong ko sa imo nubyo nga tart, di mo na igawa, ang tart mo na itong saan ng nabligyan sa bungbong. Naging panindog flavor ko. Yan na babes. Sige, babe na lang. Ano ka tamis isang tart. Kumalong ko lang ha. Kanta bla snacks tabi na muna manalagaw ta karon sa SM. Mas na SM gid diyan, Sa isa ka dako nga mall sa reclamation. Sa isa ka dako nga mall sa reclamation area be hindi ko may kadtuan ko. So makita ang lain na dako makita mabala mong liya nga lain to guliyang laki. Sugat anay. Mong liya tam to sa siya dako nga mall guliya. May pud siya nga iban nga laki kay friend. That's why kabalo ka nga may whereabouts action boy. So kinang may GPS ka. Hindi magit sila ng GPS ng honesty. It's the best policy. Ay hindi ko kay magawa kami to sa akong best friend bala nga ako. So hindi na inigali hindi nga best friend mo nga lalaki. Ang lain gala daya kay gali kita taga mo priority ang imo nga best friend sa imo nga nobyo. Yes. Nami sa imo hampakon sa dod ba sagtang gid bla. Sagtang mo gid galing kaya hambalo naman action boy nga. Uy,
is present in my life. He was already present in my life before you came. Before you came, oo. Mga amo na Black Action Boy. Teka, kano ganit, sabton tamang kay karong kay Ari nagkuha mo mangyapon. Ang yapo. Galing kiti amo na Action Boy, Dapat bala na dapat ilis na ng priority mo ya. dapat istoryahan gid. Kaya ti syempre amo na gani hambal ko Action Boy kay kung i-trigger si tulay mo. Makatagaan ka chance nga makabutig ka kay para maupod mo to, ma-serve mo tong interest mo sa piyak at the same time ma-serve mo man di ang inyong ma-save mo man ang relationship di sa piyak. Actually, ang ina-serve mo actually interest mo. O gani, serve mo interest mo sa piyak. Ang imo lang interest ang ina-serve mo. Siyempre, syempre, hindi mo man gusto madula tong friendship niyo, di ba? Siyempre, ano man to yung labot, iabi sa inyo nga duwa, ay, ano, ininto na inyo, amo na bala, boy. Ininto na ya. Oo, Kung ikaw man ng friend, bala, dapat intindihan mo muna mo, at may bago na sa, may karelasyon na siya, hindi na ikaw ang priority siya. Oh, pero Hindi depende ka pa sa sitwasyon. Storyahan Japon. Yes. Ang next action, boy, do not deprive yourself of closure. Very important gina. Importante gina. Bisan ano pa dang natabo sa inyo. Pero arab lang hindi mo man left hanging na ang imo partner. Mga bagalibo ulo. Ano to tabo man? Especially long term kamudaan mo. Ano to man? Sige pa to kami. Basi nang cool off lang kami. Ano man? Cool off. Cool off. Gusto pa ng cool off gali. Nagpabugna. Di ba sinang mula na bala? Basi kung amo ganaya dapat may closure. May May closure. Kaya kung why closure, you left the other person hanging. Amo na ganyan ang bali action, boy. You may not get back together, but at least when you think about your past or when you meet somewhere, you will be spared from regrets and hatred. Hindi bala awkward magsugat-anay ka muda bala sa dalan. Correct. Gapati action, boy, nga you can be friends with your ex. Of course. Of course, ikaw yung friendly kaya daan. Kuya, mga friends ko na yung mga ex ko yan. Diba? Tapos, masunlog-sunlog. Pero at least, action boy, wala bala bad blood. Why bad blood between you? Kaya, hindi na namin. Dapat may closure, gid nga. When you meet as friends pagyapon. Yes. Di dapat ang mga istoryahan nyo. Nga, ikaw mo kagapaligo. Amo na rason galing nga nag-break ka mo. So una, wala ka kapaligo. Tinalainan ko yung allergy ko yung daan. Okay na ko sa mga kapaligo na ko permit Ate galing ka doon sa una pa. Di balik kayo mo. Ay, hindi na makuha sa duwa lang kapaligo. Hangin mo. Hindi pwede makuha. Nara, ang upod ko rin subay, taklo niya kapaligo. Isa kabis, sa kadlaw yan. Kadlawa na lang bala action boy. Okay lang, miskin hindi maging super close friends or friends. Kung at least civil lang bala. Actually, experience-wise bala. Damo mo ko na mga muna ka daw, why mga closure bala. Kung din close ko gidya. Ning close mo gidya? Kantuan mo gidya? Ginmeet ko gidya kagakuha niya. Para bala nga, why bala? Klaro. Hindi bala? Wala Parang tong buyanay. Oo, why itong buyanay, why isang nang mayo lang bala pag kunan yung nga duwa. Yes. Kaya meron kasi nga ginag-ghosting ka lang mo. I-ghosting lang ka na yan. Uy, may ano na bala subong, ang ghosting. Why maprobahan? Wala ba ito galit na proba? Ipa-aproba to, be. So, may kinanglan, may closure gid para nga you can move on. Yes. Kag ti syempre, kag ma-improve mo man nga sa next relationship mo nga, ay, ginbulaga niya ko tungod amo ko ni. Kaya ko kapaligo. Oo, wala ko paligo. So, dapat sa next relationship ko, maligo na. Hindi ko pa balon, wala ko paligo. Di syempre, action ba? Mo na ang balila nga. Hindi mo man kinalan pag baguho ng kaugalingon, gid mo, nimo, totally. Maligo lang. Pag gusto ka, kung maligo ka, kung hindi mo gusto gyapon maligo, kay amo ka ginaya, hindi mo na lang pagpabalon, kung wala ka naligo. Wala nung nagyapon. Spray ka lang dahil sa ano Kakakuha na yan. Mabalaan mo nagyapon. Or wisik-wisik ka lang. Kadamo pala sig sample lang, wala gid kapaligo. Wala gid kapaligo. Kaya nakapaligo, o ginamo. Anong labot? Ang next action, boy, preoccupy yourself with productive things. Correct. Okay, tuod maging action, boy. Huwag kang magmukmuk sa isang tabi. Oo. Ako na gani, nang hambal pag nila action, boy, it's okay to cry, it's okay to feel the pain. Ito mo nang number one until it hurts cry no if you more. must. Yes. Di ba? Dapat. But don't be suicidal. Ang productive things dapat action. Sige ka lang. Kaya may nadumduman ko sa 3 Idiots na balang movie, dumduman mo. Sa kay ang ambal ni Professor Virus, kaya ang estudyante na late mag-pass, Kanda American. Oo. na late mag-pass project. Hindi yan natani pagbatunon. Galing kay rason nito kay may problema, may napatay papa. Yan bilati, sa napatay papa mo, naguntat ka pligo. Ligo to, action boy, sample mo. Ang baliw, wala sir. Naguntat ka ginawa. Wala sir.
tinapat mo man na. Hindi ka maguntat sa hindi ka obra mo. maguntat sa Hindi imong kami obra. patay sa inyo, mauntat kaya. Yes, amo na action boy. Basi ma-delayed lang guro, pero hindi po kuntatan. Amo na hambal ni Professor Virus to. Ang next action boy, acknowledge and accept the pain. Acceptance the key number 1 in action boy. Diba? Hindi mo kung nakikuhay ko kapaligo. Ano na, kay wala ko gapaligo. Sala ko mani, kay wala ko gapaligo. Bato na. Bato na ang kagalingon mo. Kaya acknowledge mo nga, way na ka mo. Oo. Hindi, may harap ko isang iba niyan din lang baton, wala na sila mo. Oo. Hindi mabaton, syempre sa una mo pa lang ng action boy mo. Pero sooner or later, matamat nga. Hindi kami pwede, nga kami, kaya ginambalan, ko nga maligo, nga hindi ko gani. Katugnaw. Amo na ba action boy? Abi mo, inamblang mga tao nga who cannot accept nga wala na sila. Mas lala pa na sila sa mga tao nga nubihanay sila, nga siya lang kabalo nga nubihanay sila. Doon ka komplikado. No? Ka mga complicated. Inamblang nubihanay ka mo, pero ikaw lang kabalo nga nubihanay ka mo, siya yung wasak kabalo. Amo na, di ba? Grabe, no? Yan, nubiya ko na si Kwan niya ba? Pagpamang ko, toy, nubiya mo to siya. Ha? Saan ko lang sa nanubya? Hindi siya lang to yung kabalo mo. Gani. Kalain, no? Ang next action boy, do not resort to destructive habits. Hindi mo ya pagpakalain kagalingon mo. Oo. Hindi mo ya pag ibutang sa alang-alang ang kagalingon mo. Kaya wala na to sa labot si mo. Oo. Hindi ka magsiling nga ano bing sample. Hoy, ko biga paligo. Hambal sa nga. Ay. Sige, hindi na lang kayo maligo. Isa kasi manay. Oo. Amo mo lang ng rason nga, huwag mo paligo. Sige, panindugan na niya. Nindugan na niya. Hindi Si na manay lang. ka maligo para ma. Hindi ka Tutuon na gila. Hindi ka magabuha mo Hindi na. na. Paligo ka, bisan once a week lang. Once a week. Ang mangyapon. Pero kidding aside, action boy, mayroon na, di ba, kung mga breakup. Tawag ng barkada, inom ta. Nan. Inom ta ba? Wala ka testing na smoke ta. Mas lang nga, inom ta nga. Break kami sa kwanto, may makainom ta. Bulong na ang inom sa kwanaw. Ano na? Sa pain? Hindi na yung action boy. Di kaya balila kung action boy, di ba? Sa una, kung physical nga wound, ginabutangan sa alcohol. Di kaya ako kuno sa sulod ang alcohol, ti inom ng alcohol. Amo na? Para ma-disinfect. Pero panandalian ang naiya. Pagkaaga na balik naman na siya. Kahit sa pain naman sa ulo naman sa ulo naman makadto action boy. And lastly, action boy, be with supportive people who understand what you go through. As in total nga pag inchendi gid bala action boy. Nga hindi ka pambalo nga. Updan to si Eden kay ninto naman so. Ninto ano? Palapit mo nga rin si mo tawo, gari kinanlan comfort tapos si mo ka mo na iya. Yo, inang magpalapit si mo tapos ang balo mo nanambalan gid ka nga hindi ka to si iya kay hindi na sasangul aga paligo ya. Kapila ka na gid hambala. Di ba ligal pa birthday mo maklan ta pa kahabon? Para to tanay pares sa paligo mo. Hindi na supportive. Oo. Gaya na basol mo ya. True. Actually, dapat ang mo na daya nga mga friends para mo sila nga Abay niya, kung ano mo na kayo, ay kagapaligo, mo na natural mo na yan mo. True. If she cannot accept you as you are, iyan na yung problema. True. Pero ang the best pag the action boy, those friends nga nagapamati lang. Kay tikis aga, tawag lang na sila. Example, ba ako matawag ko, para lang may mamati sa akon sa wala makinanglan sa advice mo. Wala makinanglan sa advice, pamati lang. Mati ka lang. Para mamag-anan lang sila. Nga may sugidan sila. Ina may kasabat-sabat bang okay na. Hindi kay teka pa na nagibiga. Ang balan targid ka. At pwede hipos danay. Ako danay kaya ako rin chimpo mo. Ako mabayad sang beer ta mo pwede ako danay mabangka. Ang manarigid ta pre muna Balati ka hindi kada siya Katamos ang babae nga pwede lang yaw kagapaligo dito kagid iya sa gusto. Batuno niya kaya kung ano man ang baho mo maangsod mo. Batuno niya ka na kagsimutan niya uroto niya pa kasimot. Ay, kalay. Tiyan mo na action boy. Buwas naman ka mo ni action Doral. Hasta pa ni sa Sabado kay. Basta damo na siya nga kuha na nga how to move on, no? Yes. Aton nga joke lang kita pero tsakto na mga ginapang hambal ni Action Eden. Amo na mo para maka-move on ka. Kung matapos na ang natawag naton nga long-term relationship. Nga ko gidyaw. Ikaw isa man sa mga long-term relationship. Ano? Ano ang long-term relationship? Anong imo nga pagkuan? Ano kalawig? Anong basis bisang long-term relationship? Ako na mag-isa ka tuig yung long-term na para sa akon.
Pag 1 year ka mo ya, amo nang iban nga silingkugan, silingkog iban, amo ni guro sumuna uso mga wiksari ka mga mansari ay. Okay, para kay ngagaw. Kay kalabanan way maglambot anniversary mo. Kalain, no? Naka-bonus na action boy, guro, maglambot, anniversary. Big kwa na sa big celebration na siya. True. Ni mga mansarita kay daw ni chance nga makalambot anniversary mo, no? True. So, para sa akon, ang 1 year nga of the night. Long term na na. Long term na para sa akon, no? Para sa akon na ya. Ambot mo ya pila ka years aw ang long term? 10. 10, hindi guro, 10. Para dumambal, magiging pala nga long term. Long term. Oh, sige. Pendes tawa. Good morning dira kay Carl Kenneth Cañete, dira sa may barangay San Jose, Ibi Magalona, kay Lucrecia Magno Gabo, kay Marvin Banjor, sa Bago City, morning dira sa imo. Gina Macapa Cientos, Lawrence Melgarejo Conclara, dahil may agad dira sa imo, ano? Mark Moises, kag kay Inday Blaza, kagawad ulay balahon, morning dira sa imo, ano? Yes. Tanay ta karona. Sige. Mga ka-aksyon ninyong pamatiyan aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. Upod ka-aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Action Eden Abos. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio.